sa Negros. I-check ko lang siya what was the latest ng ginistoryahan nila sang city with Mayor Albi kag anong mga promises gagin commitment na ginimo sa ila kay siling ko basi kon kulo kumpiyansa ni go kwintaon bla baldaya sila sa uliway sila palang abuyan Sir Albert Mengaga. Senad mayong aga, no? Mayong aga sa tanan mga diplomat si Senad. Now, nagligad naton nga mga interviews nakita tato nga daw why payasang statement king buyan nga opisyal si President PBM nga daw siya giblay nagmando nga ti hasta lang December 31 but lately may ara statement nga ginpagawa ng gidang pangulo do ka firm gid nga siling nga ti why na extension until December 31 na gid lang. Now, sa inyo hanay sa Stone, I understand na may mga ginahimo ka mga lihok dira to join also sa ginatawag naton nga consolidation but not hindi ka mo mag-connect sa sining ga-exist na nga daan iyang mga kooperatiba. So ano mga strategy subong na no maginahimo ta in 18 days nga nabilin sini Sir Sir Albert? Senad, no? Ang ang sitwasyon namon sa Subong, actually ang first namon nga meeting kay Mayor Albi, may mga option kami nga dapat tumuon mo. So ang first option namon, Subong nga muna nasa, na sang wala pa naka-declare o kung na-pronouncement si PBBM. So, kung pwede, okay man kami mag-consolidate, pero individual. Pero kung hindi pwede na mag-individual, pwede man kami ang second option namon sa Subong kaya ang ina nga pronouncement action art is deadline man lang nga isang consolidation mo. Hindi man abot silingon nga wala hindi ka na pwede makabiyahe. So kung hindi ka mapakonsolidate, hindi ka amo na daya ang ginaang final nga ni PBBM Ang final ko ng deadline sa consolidation action art. Okay. Kasi ang amon sa buong sumaproceed kami sa second option, depende kung ano ang comment ni Mayor Albi sa amon. Wala pa man kami dito kay last nila na meet sa amon ng Secretary General na dalian lang ko ng mga dokumento. So, amon na sa buong, tinawagan na kami, amon na ulit na amon ang alin sa kay Mayor Albi nga announcement para sa amon. Okay. Ay, pwede man kami makaproceed sa second option mo. Pwede kami mag-imo co-op. So, pero ito LGU No, kaya na istoryahan na man na namon mo, kundi ang mas mayo, para nga ang kanang individual, siya manage ang iyang unit. So, hindi yan na sila nga endorso mo ang imong dokumento sa mga nag-exist na sa mga co-op o korporasyon. Okay. So, ang ba, sinayang ang palabuyan mo, wala na gid. Isalit mo yan kung kasi nga Poncio Pilato. Yes. So, ang manayang na gusto namon kani, nga i-consolidate pa sa co-op, pero iya sang LGU, para nga ikaw do individual ng gapon nga sa ngalan lang niya sang aton nga co-op nga managed by aton nga LGU action art. Yes. So dapat siguro may klaro na ning direction and policy guidelines kag importante diri ang commitment ni Mayor Albi nga ginahaboy sa inyo. May kasiguraduhan no because at the end of the day ang worry ko lang amo ni. Kung inali karon nga lain gid ang desisyon sa Malacañang no kun ning kaso bas hindi magpasugot ng local dira may arrangement sa mga local transport man ti siling ko budlay na guro kumawadan kumo palang abuyan iya Amo man gani action art no ang ginabantayan namon sa Subong ginanglan update kami kay Mayor Albi before sini end of the year ay Subong halos na kompleto naman ang mga din kompleto sa amon ang mga dokumento. Kaya ang instruction, para kung makompleto ng imo 2023 ng mga dokumento, hasta na ang business permit mo diri sa atong LGU, pagka January, mang-issue na sang QR code. Para nga nga mga unit na may QR code, balikon baga, yan na isang syudad. Yan na na atong LGU. Okay. Kada mo na siyang tipunon. Pag kung either mahimo kita sang co-op, o kung mapa-consolidate, kay amo man na nasubong ang issue day, ang consolidation, wala man na peace out. Pa-peace out ka, kung hindi ka mag-upod sa ina na ginambal nila na co-op. Pero kami, ma'amyo, pwede, hindi lang kami daya sa nag-exist na sa subong, ay hindi na sila 1:1 action art na sistema na makatransfer sa ilang co-op o kung sa mga korpo nila action art. Yes. So, ang importante, siguro nga maplastar na ni, kay at the end of the day, kung ang commitment sang lokal nga panguluan sa Bacolod
no ara man lang kag mapasiguro man lang sa inyo gati para na with the issuance of the QR code, ano man niya ang deadline sang consolidation kung next year nakaproseso kag may ara ka ng mga permits da, kung i-allow mo lang isang lokal gyapon daw ay pa na problema guro kung makita kita kiti sige man gyapon biyahin nyo basta may QR code kamo. Amo gani na sinat no nga wala na kami nagapangunab lang kung magano pang dapat imuon ay diri ang inducer sinisang sitwasyon sa subong isang aton nga LGU mo. Oh. Wala nga aton simple mga commuter. So wala na kami sa ligan tanay ban. Tag wala na kami kadtuan ang pangayuan bulig sa mga hindi makuha o kung madula ang mga palangabuyan siningaton nga nagumay nga mga operator kadang amo man naton nga mga driver aksyonan. So amon nga ginahulat na lang yan depende na kay Mayor Albe. Okay. So magambal sa daw hindi kita pwede. So, anong opsyon, ano nga ito, alternatibo, at sila mo na ang mga problema, kaya hindi man sa gusto, ang solusyon na umalagi lang. Kaya gusto lang ang solusyon, is mga long-term solusyon, na muna sana, kung nga, wala namin sa panguna, inaulat namon kung anong ma-advise sa mo na aksyonan. Okay. Pero dapat as early as possible, i-kuano na ni, plaster na ni, kiti o 18 kadlaw lang daan. Ang mga gani aksyonan ito, kasi dala kami subong na halos mga 90% naman kompleto ang mga dokumento. Kasi kung nagkasiniguro ang mga mapahingal na gid man kung mga QR code, okay na. Kasi sagot sa ang city, kasi i-release mo lang nila dokumento man na siya natang ipasa-pasa nila mo ano na sa request ni Mayor Albe na pwede ma-extend ang makulod tungod na create pa sa co-op. Ang importante nga suportahan nila kami yan ito subong aksyonan. So ano nga style sa consolidation ang gina-process niya subong sir? Abali kung magambal na si Mayor Albe nga mahimo kita guro ko. So pwede man nga kami lang nga mahimo ko. So paagi sana kay tinig-tinig co-op nga hindi man nilawag-lawag aksyonan. Okay. Kasi nalang transport co-op, nita mo hindi na siya multi-co-op ang bagay mo on. May mga requirements niya from CDA, may mga requirements niya So, sa buling sa nga itong LGU, nakita man naman wala kami nilagay na babayan na aksyonan. Okay. Amo man lang importante mo, kay kabalo ka, pila gani subong ang existing force or kadamuon sa mga member nyo, ng mga driver, gibala sa rin nga nag-manihugin nga aktual? Actually, ang amon nga ginanyo is 1,898 man lang mo. So, siguro hindi man ginamalambot na sa subong. Kaya siyempre, minus na namon ang mga modernize na unit na exist na sa subong. Kasi 3 na mo, 3 ka unit traditional, 2 ka modernize. So, muna among repetition ng time pa ni City Administrator Atty. Magare. So, may mga aral na kami na ginabasihan national. Okay. Amo ba lang nang importante, no? Dito sa national, I know, dako niya mas lapad yung gina-resolver dito o kung ginahatagan pagtamod sa national government. Ang aton malang ngati, bisan butang tapa, bisan 500 o bisan pila lang kagatos dira nga mga driver, kung mawadaan ni sila trabaho mo, nanguri kung maano ni sila, sir mo. Amo man yan senat, no? Daw ka, kung paminsan mo lang ito, pakululbaan, maano ka tuod. No? Kung hindi gid ma-solusyonan. So, inatanan ano na lang na namon Mayor Albe, ay nakita man namon nga daw wala man sila pabaya sa labi na ito transport sector nga ara sa traditional PUJ kanal. Subong sinong daw contact person na ginbutang na sa syudad nga mo gid ang constant nga gina-communicate o kung gina-istorya nyo? Ang tuloy sa last meeting kay Mayor Albe, nagambal sana pwede man karekta siya, pero may ara sa yun nag-refer kami na tungod na lain na subong ang ating city administrator. May ara na sa city legal nga din assign para sa amon nga kung kaso pwede man ipagi namon siya. Tapos pwede na mas gusto niya gani kuno erikta namon siya kung may mga problema kami labi na sa dalanon senat. Ay siya. Sige, importante amo na. Ano kay ngaton ba lang sigurado niya nga after sa December 31 confirm ang standing sang national government, especially President PBM. For sure, after December 31, pagsulod ni siyang January of 2024, maratsada giniya operate LTFRB, LTO, kag tanan dira nga affiliated nga government agencies, law enforcement unit, nga mamantay ginisdalan niya, Sir Albert? Hello, sir? Ay, nautod siya. Siling ko pagkad iniro niya sigurado ni kon
seryoso ning Malacañang ti ipatuman ginila. Pagka January, sigurado na mo ni mga magabantay sa dalan nga law enforcement unit to strictly monitor kag inspect sang mga kasulatan na mo kag mga papeles sa mga nagabiyahe nga jeep gin for sure. Sigurado ginaya Senat, no? Kaya siyempre mo man na hilagi na ulat sa ginabantayan. So, depende naman na sa atin nga LGU. Natanang nasalig na nga namang ng Mineral B ang amon nga palangabuyan sa patagablaw-adlaw, Senat. Kung nali, mapalpak na no ang plano naton daw, na nung alternatibo naton imuon? Awon mo lang niya. Ma-star sa NGC. Hindi man na. Kaya may mga makikita ni solusyon ni Mineral B. Pagitaan ni, no? Pagitaan. Kung anong after December 31 na Senat. Ang bakod to na dito sa Mr. Masinji City kung dito baka mo nagtitinumpok kung mo to karon. Wala nga dyan nada. Mga rubaton lang nga mga ano. Nakita mo lang mo nga si Mineral B. Wala man ka pabayada mo. Nantanan nahimo yaman. Okay. Kaya hindi kami ma-display sa labi lang ito aton dalanon na Senat. Yes, important. Duro man tilapia na sa kuana sa fountain na bla, sa ano tawag na? Mag 1,000 o 500 lang sa driver. Sa driver lang ha, wala labot sa operator. Times 2 mo na lang ha. Sa pamilya na? Mo. Amo na sa ang magutman. Pati pag-eskwila, madula. Pati ang future gidya, dula gidya. So, amo na guruhaton nila taon. Ako na nung dapat mo. Yes, sir. So, lato niya. Anong importante kaya ang worry ko malang ako yung mismo ginakibang mo. Antes ang Christmas Day, 11 kaadlaw na lang. Antes matapos ang December nga mawagtang, 18 kaadlaw na lang. Tidasig lang siya. No, ginahunos lang na ng inadlaw ho. Amo man yan action na ito. Palo ka ang problema niya sa Luzon o sa NCR. So, kalain niya kung para diri sa parte pag-regulate ang transport national, no? Okay. Kita mo dito yung mga LGU, ito yan, wala tayo labot dyan niya. Duwag ko pa sila lain man diya sa ato, no? Kasi ang LGU natin, this concern dito sa mga mga sitwasyon, na pinagin sa transport sector national. Sige. Wala to na. Anyway, salamat gid sa time, Sir Albert. Kag good morning. Good luck sa inyo dira, especially sa grupo sang Easttown. Sige, sana tama yung nagaman. Kag madamo kong salamat. Action Hotline! Ang aton malang diri mo ni. Kung mawadaan sang inugsulod sa kaldero